Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Pebrero. Una, sa balita lokal. Gina-appoint ni Pope Francis bilang bagong arsobispo sang Archdiocese of Haro si Anay Cebu Auxiliary Bishop Midifel Billones. Si Billones ang nagbulos kay Archbishop Most Reverend Jose Romeo O. Lazo Didi matapos nalapawan na sini ang mandatory retirement age nga 75 anyos. Ginpatigayon ang kumpirmasyon sa appointment kay Billones kadungan sang kapestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon ang Our Lady of Candles nga patrona sang bilog nga Western Visayas. Yari ang kabahin sang sulat sang pag-appoint kay Billones nga ginbasa ni Very Reverend Monsignor Jose Maria Amado Delgado PC, Vicar General sang Archdiocese of Haro, sa presensya man ni His Eminence Cardinal Jose Advincola. Bishop of Cebu as Archbishop of Haro. Nag-file si former Iloilo City Councilor Plata del Nava sa Korte Suprema sang petition for certiorari nga nagahangkat sa ginhatag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga executive clemency kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa petisyon ni Nava, ginplastar sini nga hindi mahimo i-subject sa executive clemency ang administrative dismissal nga gin-issue sang Office of the Ombudsman base sa unang ruling sang Korte Suprema. Ang executive clemency nga ginhatag sang presidente ang angot sa dismissal order nga ginpapanawag sang ombudsman batok kay Mabilog sa administrative case nga ginpasaka anay ni Mr. Manuel Mejorada sang tuig 2017 kaangot sa statement of assets, liabilities and net worth o konsala ni Mabilog. Nagsabat naman si Mabilog nga wala na sang bugat ang mga legal nga opinyon ni Nava bangod hindi naman ini abogado kag twice disbarred individual man ini. Sa balita nasyonal. Gin-impeach sang Kamara si Vice President Sara Duterte. Siya ang labing unang Vice Presidente sang Pilipinas nga na-impeach matapos nagboto ang 240 ka mga members ng House of Representatives. Agud suportaran ang impeachment complaint batok sa iya nga nagalakip sang charges sang corruption, planong kapag-assassinate kay President Marcos kag iban nga officials, involvement sa extrajudicial killings kag incitement to insurrection and public disorder. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House. Ginakwit sang Sandigan Bayan si Janet Lim Napoles kag former Agusan del Sur Representative Rodolfo Plaza sa kaso nga graft may kangtanan sa PDAF scam nga nag-involve sang 27.5 billion sa public funds. Ginsiling sang Second Division nga napaslawan ng prosecutors nga pamatud-an beyond reasonable doubt nga Sanday Plaza, Napoles kag ila co-accused ang nag-misallocate sang pondo. Sanday Napoles kag Plaza ang gin-clear sa 5 ka counts ang violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag 5 counts ang malversation sang public funds sa idalom sang Article 217 of the Revised Penal Code. Sa balita international. Nagbaisay sa the US President Donald Trump kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa ilang pag-atubangay sa Oval Office sa White House sa Washington, D.C. Bisan yara sa atubang sang media, wala naghawid-hawid ang duha ka lider sa tupad ni Vice President J.D. Vance nga nagakwestiyon man kay Zelensky kung nagkapasalamat man ini sang maayo sa suporta sang Estados Unidos sa ilang ginhatag nga suporta sa Ukraine sa gyera batok sa Russia. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country. That's back to you. Far more than a lot of people said they should have. Have you said thank you once this entire meeting? Sa balita sa inampang.
Naghimo sa maragtas ang Philippine men's curling team sa 2025 Asian Winter Games sa Harbin, China sang maangkon ang labing unang medalya sang pungsod sa games. Ginpierde sang Pilipinas ang South Korea agud madala pa uli ang gold medal. Ang Philippine team ang nagkompete sa multiple winter sports kalakip ang curling, short track skating, kag alpine skiing. Apang ang curling gold amo ang standout achievement. Nabulsa ni Ernest John A.J. Obena ang iya imbukadang gold medal sa pole vault sa tuig 2025 matapos nagpangibabaw sa tournament sa Metz, France. Nalukso sini ang 5.70 meters sa isa lamang ka attempt antes na paslawan sa 5.85 meters sa tatlo ka mga attempts. Lakip sa pito nga nalutos ni Obena amo ang Tokyo silver medalist nga si Christopher Nielsen nga nagpangatlo matapos ang 5.60 meters nga na-clear sini. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan na bilang Reyna Hispano-Americana 2025 sa Bolivia ang tiglawa sa isang Pilipinas nga si Dia Matei. Siya ang ikaduha nga Pinay nga nagdaog sang titulo matapos nga nadag-an man ini ni Winwin Marquez sang 2017. Nakuha man niya ang Best in National Costume Award para sa iya banaag costume. Si Matei isa man ka singer, songwriter kag performer. Imo na ba ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Pebrero? Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Marso.